Nagapati si Sangguniang Kabataan Federation President Jelma implika nga ang mga SK officials sa syudad sang Iloilo ang deserving o kontakos nga makabaton sang civil service eligibility, ilabi na ang sub-professional eligibility. Sa interview sang Bombo Radio kay implika, iyagin pahayag nga ang mga SK officials subong ilabi na diri sa syudad may good standing man sa tagsa nila ka mga kabaranggayan kag nagaserbisyo sang maayo para sa mga kabataan. Ginpunto man sini nga importante nga may background check kag evaluation ang amo nga oportunidad agod mahibaluan kung sino ang mga sangguniang kabataan ang deserve nga makabato ni sini. Dugang pa sini maayo gid nga ang mga SK officials nagakadto sa ila opisina, nagapangayo sang bulig kag nagatinguha nga mangin responsibilidad kag accountable sa ila nga pagserbisyo. Sa pihak nga bahin ginpanawagan man niya sa mga SK nga padayon nga magtinguha kag magbinuligaya para sa mas madamo pa nga oportunidad pareho sang civil service eligibility nga ginahatag sang gobyerno. Nahibaluan nga ang civil service eligibility isa ka oportunidad nga igahatag para sa mga SK officials nga nagahimo sang ila trabaho nga insyakto. Yes, I can say kay again gatry gid na sila nga maging maging responsible and accountable man sa ilang mga giyo. Of course, with amon man na help as the SK Federation together with the LYDO naton, Executive Assistant for Youth naton, si Ma'am Macbi Parsha, buligay kami para mabuligan naman ang SK sa ilang nga mga papilis kag sila mismo maga-performan mayo sa ilang mga barangay kay ginasukot naman ang ilang mga important papers, important files, even pictures nga dapat makakiki-assembly gid sila every quarter kay ang unod sang ila kay assembly nga na amo nang ang mga projects and programs nga ipasar nila and include nila sa ilang development plan. And as of the moment, I think wala man kami sang any gid nga dako gid na mga complaints nga sa iban ng mga SKs, and sila kadto man di kaga process gid personally sa mga papers nila. Nabatian si Iloilo City SK Federation President Jelma Cristel implika.